Maayong adlaw mga kahuan. Ginbisita namon ang isa ka urban farm diri sa Barangay Villamonte sa siyudad sang Bacolod. And this guy nga nakilala namon may pinasahi nga ginasagod nga manok. Amo ang ayam simani kag ang ulikba. Ano bala ini klase nga mga manok kag ano ang ginatawag nga heritage chicken? Kaguli si Heavy James Solieza. Ga-breed sang ulikba diri sa Bacolod. Ulikba is native chicken diri sa Philippines, which is characterized by their black meat and also their black skin. Sa diin bala nag-originate ang amo sini klase nga manok? Kag paano ini nag-breed nga makonsiderar naton nga isa ka native chicken sa Pilipinas ang ulikba? Nang halin sila, ang original gid is the ayam simani from Indonesia and gindala diri sa mga malay tang mga ancestors via pagkadto din nila kag nag-breed ini sa aton mga native chickens which nagwa ang ulikba nga naging native man sa aton nga Philippines. Ga-breed mo kami sang ayam simani nga UK nga line which is a lower class of ayam simani but amo na okay lang. Paano nagsugod si James nga magsagod sang amo sini klase nga mga manok? Ano what sparked his interest to breed this kind of chickens? Nag-skwela ako sa online sa mga seminar about sa chicken and I have found out that there are a niche in the market about sa native chicken and how can I differentiate myself from other breeders of native chicken. So, napamisaran ko nga why not nga color or ang colors ng meat or colors ng skin ang ako pag-differentiate sa native chicken ko. So, I inbreed ko ang akon nga ayam simani nga UK line with the native chicken here nga ara sa akon and amo na naka-produce ko ulikba. Kag diri na kita sa interesting part. Mahapos bala sa goron ang amuni nga mga manok? Udlay sila sa goron kay because ang native chicken ta is small ang stature and you need a long time and a lot of space para nami ilang nga tubo. Kay kung kurungon mo lang sila kalaway sang ila tubo kay wala na sila good exercise. Ang ilang nga meat hindi na wala matawag mo nga native chicken ang lasa. Kaya wala na ara lang sila sa cage. So you need a lot of space, a lot of time para maka-produce ang amo na kadako nga chicken, nga native chicken. Actually, ang iya difficulty is medium lang siya. I-compare mo bis sa commercial chicken, mas budlay siya gamay. Kaya amo na siya you need space, a lot of time. Kaya nga kundi nga turnaround time sa akong chicken is 3 months. So compare mo sa iban ng chicken is 45 days, iban mga 30 days. So akong 3 months para namin giting ilang nga pagdako and also ang ako ginapakaon is grains kag ang grasses. Wala ko gapakaon feeds and also wala mo ko gagamit sa mga hormones nga ginagamit sa mga commercial chickens. Kung man siya matawag organic, organic is kailangan pa certificates and such. Pero ang akong pagpadako is pwede mo siya garo mahambal ng organically fed ang chicken pero wala pa kami certificate for organic chicken. In breeding this kind of chickens and if you're planning magnegosyo sa siniklase nga manok, it requires persistent, perseverance, passion, and of course, patience. Tanan, posible nga malabot. Just like James Holesa, he was persistent. Naninguha kag nangin pasensyoso sa pag-breed sa siniklase nga mga manok. And slowly, he is achieving his goals. Kag ini nga mga manok available naman sa market for people's consumption. So ano blang benepisyo nga makuha sa pagkaon sang black chicken meat? Number 1, it is a source of antioxidant. According sa mga researchers, nga ang black chicken meat has full of antioxidant that helps to keep your health, prevent sickness and common colds.
The black antioxidant found in the black chicken is called carnosine. So, ang black chicken meat, mas madamo ini sang carnosine kung ikumpara sa mga common nga manok nga aton gina-consume. It also improves fertility, source of protein, promotes heart health, low in cholesterol, eyesight protection, source of vitamin B, E, calcium, kag iron. There are still many benefits that you can get by consuming black chicken meat. Kag ano naman ang sabor sang black chicken meat? According sa mga tao nga nakatilaw sang black chicken meat, there is either no taste difference too much, but black chicken meat is a little sweeter or may pagkatamis than general chicken nga aton kinakaon. Besides, it can also be cooked or pwede maluto in the same way as regular chicken. But the best way to get all the nutrients from black chicken meat is making a soup. Kag available man ini sa Polo Negro ang tinulang ulikbang manok. I would like to invite everyone to try the Olikba chicken. You can contact us through the Pollo Negro Farm page, Facebook page, and message us. Thank you.